Pag-isip sa mga butang isa-isa, halin sa isa, hasta sa 10. Count objects with one-to-one correspondence up to quantities of 10. Ang mensahe naton para sa subong nga adlaw amo ang makaisip ako sang tanan nga butang depende sa kadamuon halin sa isa hasta sa 10. Subong nga adlaw pagatun-an naman naton ang pag-isip halin sa isa hasta sa 10 depende sa kadamuon. May-ari ako diri sang yahong nga may numero 1. Gani, ibutang naton ang mga lollipop base sa numero nga ara sa yahong. 1. Isa ka lollipop. Sunod, yahong nga may numero 2. Isa, duha ka lollipops. Sunod, 3. Isa, duha, 3. 3 ka lollipop. Sunod, 4. Isa, duha, 3, 4. May 4 ka lollipop. Sunod, isa, duha, 3, 4, 5. 5 ka lollipop. Sunod nga yahong may numero 6. Isa, duha, 3, 4, 5, 6. 6 ka lollipop. Sunod, 7. Isa, duha, 3, 4, 5, 6, 7. Very good mga bata. May 7 ka lollipop. Sunod, may numero 8. Isa, duha, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ka lollipop. Sunod naman, may numero 9. Isa, duha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pila ka lollipop? Insakto, 9 ka lollipop. Sunod, ang yahong nga may 10. Isa, duha, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. May 10 ka lollipop.